Dugagan natin ang good news. Panginbalahan man. Mangod magluwa sa aton nga 6th Palengke draw winners. May mga maswerte man nga mga tagdaog sa aton nga ika-6 naman nga weekly draw. Congratulations sa mga sunod nga mga winner halin diri sa area sang Iloilo. Ang tatlo nga magabaton sa consolation prize nga tag 1,000 ka pesos sa mo sanday. Dennis Hardin, 37 anyos, sang Kalaparan na Revelo, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga Omega Painkiller. Revelyn Salinas, 32 anyos, sang Cabaluan Norte, Iloilo, nagamit sang proof of purchase nga Orocan. Sheila Marie Nagan, 45 anyos, sang Taytay Zone 11, Haro, Iloilo City, nagamit sang proof of purchase nga Pure Gold Receipt. Ang ating third prize winner, kabombo amo si Flor de Liza Itang, 61 anyos, sang Zone 5, Talakuan, Leon, Iloilo. Ang proof of purchase, efficacent oil, daog, sang 3,000 pesos. Second prize winner naton si Minda Cantero, 59 anyos, sang Santo Angel, San Miguel, Iloilo. Ang gingamit nga proof of purchase, Sarsaya Oyster Sauce, daog, sang 4,000 pesos. Kag, ang aton nga first prize winner, Elisa Vito, 65 anyos, sang Zone 3 Buhang, Haro, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga gardenia, daog, sang 5,000 pesos. Sa weekly draw winners nga aton ngayon panglawag palihog magkato sa estasyon sang Bomba Radio Iloilo, diri sa Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City proper, alas 8 buwas sa aga, Agosto 17. Sa liwat ka, Bombo ika-anong nga semana pa lamang ini sa aton nga Palengke draw, kag weekly draw. Ang set of winners nga aton nga ginpanglawag sa Swerte sa Palengke 2026 promo. Kabilugan nga 9 milyones ka pesos ang total prizes nationwide. Ang ginapanagtag sa bilog nga duration sang pinakadako nga promo sang Bomba Radio Philippines. Ikaw nga nagapamatig nagalantaw subong, magpasakop na tipunan ang imo nga entries bangod basi. Ikaw naman ang may chance nga magdaog. Ilabi na, bangod na, gahilapit na ang aton nga grand draw kung sa rin 1 ka milyon ka pesos ang naghulat sa aton nga grand prize winner.